programa sang lokal nga panguluhan sa mental health ginlunsya. Mga kahiwatan bukas gid sa tanan. Ginlunsyar ang ginhawa, isa ka institutionalized program on mental health sang Iloilo City Government agud hatagan sa mga aktibidad ng mga Ilonggo para sa mental health well-being. Alas 4 sang hapon kahapon, ginbuksan ang nasambit nga aktibidad sa City Hall ground sa atubang sang Plaza Libertad. Ginasulong sang lokal nga panguluhan ang ginakabig preventive and risk-reducing works bangod sa makaalarma nga pagsaka sang datos sang depression kag anxiety hindi lamang sa syudad kag sa pungsod kundi sa bugos nga kalibutan. Inclusive sa tanan nga sektor ang mga aktibidad bangod ban sa mga partner nga institusyon kag mga socio-civic organizations. Kasubong lamang sang University of San Agustin nga ginagamit ang teatro agud maghatag mga ihibalo kag kalingawan angot sa mental health. Yara man ang University of the Philippines Visayas ang ilang grupo sa mga psychologist nga nagatanyag sang psychological first aid. Kag ang Global Shapers nga nagapakig-angot sa mga Iloy nga may mga postpartum issue kag mga pamatan-on nga nagakinahanglan sa nagakaangay nga laygay. Gindala man naton sa mga pampubliko nga lugar ang mga aktibidad agod maghatag sang perspektibo sa mga pumuluyo ng aton mga programa mahapos palapitan, hilway, luwas kag paragid sa tanan. Ginpili man ang mga pampubliko nga lugar agod ipakita ang katawom sang syudad kag para makahangaw-hangaw kag makaginhawa ang mga pumuluyo. Ini isa ka tikang agod makaginhawa sa makadali gikan sa mga mask nga nakatabon sa aton mga guya hag makagwa sa nakaandan nga ang mga aktibidad yara lang sa mga sarado nga lugar ilabi na sang nagpandemya. Angot man diri ginapahibalo sa publiko nga bukas ang Lapos District Health Center sa mga maluyag mangayo sang bulig para sa mental health assistance. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.